Ginaserbe nga tubig sa mga restaurant kag karinderya ginatutukan bangod sang padayon nga pagsaka sang kaso sang acute gastroenteritis. Ini gitutukan ni Zen Kilantang. Ginasiguro ni Manang Arlene nga ang ginagamit nga tubig sa iya mga potahe sa karinderya ang hilway sa mikrobyo agud makalikaw sa balatian nga gastroenteritis. Bangod na nari-sari ang customer sini kada adlaw, ginatingwaan sini nga matipigan ng kaayong lawas sa mga manugbakal. Sa ginasabaw ko sa mga ginaluto ko, ma'am, amo na siya, mineral water na siya. And then ang ginainom naton, ginaserve kong ginainom, mineral gina siya. Kaya ginabag ko sa ila magkuha, gina-check ko gid ang ilang mga papilis kung approve gid sa City Health. Diri sa restaurant, ginpaskilman sang tag-iya ang resulta sang water analysis sang ginakuhaan nila sang supply sang tubig. Nakapagkit diri nga pasado ang kalidad sang tubig nga ginaserbe. Extra careful gid do. So subong kung kung mangayo ang customer sang service water, ginapabalo namon nga ang source namon is purified water. Ang customer nga si Shaila, kung hindi sigurado sa service water sang kalan-an, nagabakal gid sang bottled water. Actually, I'm asking for purified lang kaina. Di kaya wala pa kaabot, so nag-bottled water kami. So safe gid yapon kung bottled. Sa pinakauli nga data sang Iloilo City Health Office, 18 diri ang bag-ong acute gastroenteritis cases. Sa diin naglabot na sa 549 ang kabugusan nga kaso sa syudad. 495 na ang nakarecover, kag nagapabilin sa napulo ang mga napatay bangod sang balatian. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.